Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Iloilo City Government magahatag sang dugang nga mga pusil, salakyan kag iban pa nga mga logistical supplies para sa Iloilo City Police Office. Importante ang malinong kag matawhay nga syudad agud maengganyo ang mga negosyante nga magbutang sang ila negosyo. Gani agud mas mapasangkad ang pagtuman sang responsibilidad sang Iloilo City Police Office, bug-os ang suporta nga ginahatag ni Mayor Jerry Treñas. Ginpabutyag sang alkalde, magabakal ang iya pamunuan sang dugang nga mga armas, salakyan kag bisikleta para sa mga pulis nga naga-duty sa Iloilo City. May 3 man ka mga van para sa SWAT team kag sila ang ipaidalom man sa training. May firing range na ginapatukod ang syudad nga pagahiwatan sang ila training. Magabakal man ang lokal nga pamunuan sang dugang nga mga short kag long firearms para sa SWAT kag mga bag-o nga pulis. Wala labot pa diri ang iban pa nga makagamitan para sa Iloilo City Police Office. Ang mga long arms nga para sa SWAT, ang mga short arms nga para sa mga bag-ot nga pulis, no? Ang mga motorsiklo nga baklon we will buy 25 big bikes kag ipatrain ta ang mga PNP ta sa highway patrol para nga makaprovide sila additional visibility para sa aton pumuluyo, no? Ma-procure pagid kita additional 20 mountain bikes para sa aton nga cops on bikes, no? And manugabot na ang 8 bala ka pick up nga para pagid sa police, no? So we have a lot of programs and projects para sa police. Dugang pa diri, may 8 man ka police stations ang pagatukuron sa Iloilo City. Ginpahayag sang alkalde, dako nga bahin para sa mga pulis ang suporta nga ginahatag sang local government unit. Kadako gin, no? And while ang tanan nga ilang ang mga benefits sa linas sa national government, ang mga additional nga mabulig ta like sa ila equipment, sa ila nga mga mobility, kadako na sa mabulig because do tanaw ko ang mga salakyan gani nila daw ay na nakahatag ang national government. The same time gahatag sila, instead nga mahatag pa di sila sa aton sa syudad kay sige man aton support, ginahatag nila sa mga munisipyo nga mas kinahanglan nga hindi ka afford magbakal sang ila nga mga service vehicles. Sa dugang ang mga logistical supply nga ginahatag sang lokal nga panguluhan, nagalao mga alkalde nga mas mapasangkad pa sang ICPO ang presensya sa mga pulis sa mga dalanon. Gina-expect ko the city supports them very strongly. I also expect them to return by way of services, especially ang akon gid nga drive subong sa mga street crimes, mapuli ka, kulbaan ka, kay basi ma-pickpocket ka, ang mga robbery sa mga balay, sa mga subdivision, sa mga iban pang mga lugar. Sang nakaligad nga tuig, may mga salakyan kag Japanese bikes man nga gintugyan ang administrasyon ni Mayor Jerry Treñas para sa pamunuan sang ICPO. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Husto nga paggamit sang face mask ang dako nga bulig sa kampanya kontra COVID-19. Samtang kaping 500,000 ka mga reusable face mask ang igatugyan sa Iloilo City. Parte na sang kada adlaw nga pangabuhi ang paggamit sang face mask. Apang indi tanan ang nagaobserba sang husto nga mga pamaagi sa paggamit sini. Para kay Yani Rose, Health Education and Promotion Officer sang City Health Office, dako ang mabulig sang paggamit sang face mask agud malikawan ang COVID-19. Apang dapat anang hibaloon ang nanari-sari nga klase sini kag ano ang husto nga paggamit. Ang face mask ang may 3 ka klase: surgical, reusable cloth, kag N95. Sang face mask, ang obrahon naton, ibutang naton ang garter sa aton nga dulunggan, iipto naton sa aton ilong, kag itabunan naton ng aton nga sagang o kon aton nga chin. Make sure nga wala sang area nga
nga hindi matabunan sa aton nga guya kag nga hindi makagwa ang mga droplets. So ang cloth mask makaprotekta man ini sa aton nga sa paglaptas ng coronavirus. Pero may ara sang nanari-sari nga klase sang cloth mask man, nanari-sari nga mga materyales. So ang cloth mask nga manami amo ang may duha ka layers. So kung tanaw naton ini siya may layers sa atubang kag may ara man sa sang layer sa likod. Ini siya makaprotekta sang around 50%. Kag ini siya makaprevent man sang pagwa sang droplets halin nga pagwa naton kung kita nagahambal. Ang KN95 may ara sang 90% ka protection. So, kung tanawon naton, ang bilog naton nga guya, pwede ini siya matabunan sang KN95. So, ini siya isa sa pinaka-epektibo nga klase sang mask nga magamit naton. Magluwas sa paggamit sang face mask, hugot man nga ginaduso sang lokal nga panguluhan ang bida solusyon sa COVID-19. Ang paggamit sang face mask, wala lamang nagaprotekta sa imo kaugalingon, kundi nagaprotekta man sa imo isig katawo. So panumduman naton nga wala ini siya nagauntat sa ihibalo, kundi sa imo man concern para sa imo isig katawo, sa iya pamilya, kag sa iya kabuhi. Samtang may kapin 500,000 naman ka mga reusable mask ang igatugyan para sa Iloilo City gikan sa Western Visayas Regional Task Force kag Regional Interagency Task Force for COVID-19. Ini ang kabahin sang libreng face mask para sa masa program ni Presidente Rodrigo Duterte. Isa ang Iloilo City sa duha ka mga highly urbanized cities ka benepisyaryo sini. Isa na diri amo ang Bacolod City. So ang priority naton ang SAP nga beneficiaries. Kung may sobra, ang tanan nga sectors naton nga low income families including ang mga vendors kag ang mga drivers. Kapin 100,000 ka pamilya ang benepisyaryo sini, kag kada pamilya ang makabaton sang tag 5 ka reusable face mask. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol.